Ako si Nilda Imano, taga Barangay Buga. Mga 15 years na ako nga nagapamaligya diri sa tindahan. Sa 15 years ko nga baligya sa tindahan, napakita ko gid sa tanan nga kababayan nga masarangan ko ang tanan-tanan nga obra, anaman kabahi o kun anaman kalaki. Sa tanan nga kababayan, kinahanglan ipakita natin nga kita nga babae may kasarang sa tanan nga obra.